Sa number 10, una kita na isa nga weather update. May hara karon sa posibilidad nga may isa ka LPA nga maporma sa masunod nga mga inadlaw. As we speak, subong adlaw, November 28, no? Wala pa sa may ginabantayan nga LPA o kung low pressure area sa sulod sa Pilipinas o kung sa palibot sini sa Philippine Area of Responsibility, pero ari ang balantayan. May ginapaabot nga maporma nga LPA sa sulod sa November 28 tubtob December 4 diri sa may east sang Mindanao. Kag mayara ini sang medium chance nga mag-develop sa isa ka bagyo. Sa weather advisory sa Pag-asa, gina-forecast sa tunga-tunga sang December 5 naman tubtob 11 tabukon sang LPA halindere ang Northern Mindanao, ang Visayas kag ang Southern Luzon. No, kag nagapabilit sa gihapon sa sini naman nga semana nga may medium chance nga mag-develop ang ini nga LPA sa isa ka bagyo. Gani may sa ginatawag nga threat nga potential sa sulod sang sini nga period. Malayo-layo pa ang ini nga posibilidad kag suno sa Pag-asa, may posibilidad pa nga magbag-o. Gani importante nga updated kita anay sa lakat sang panahon. Ang again, ari diri siya no, amo ni siya ang ari siya ang iyang subong sa sitwasyon ginapaabot nga ini siya ari diri kung sa week nga November 28 to December 4 ini siya no ginapaabot diri siya macross, pero sa second week ari na siya amo ni gina-expect nga tabukon niya naman ang Visayas sang sininga LPA. Pero sa gihapon again hapal sa Pag-asa may posibilidad nga maglain pa ang lakat sang sininga ginapaabot nga maporma nga LPA. Gan importante nga mag-monitor kita sa lakat sang panahon, no? Tandaan nga ang official nga aton nga source sang weather o kun ang Weather Bureau sa Pilipinas amo ang DOST Pag-asa. Gani sa Pag-asa lang kita magakuha sa aton nga weather update. Kita din sa Digicast Negros sa Pag-asa lang nagakuha sa aton nga weather update. Tandaan nga ang weather report hindi para nga pahugon kamo. Ang weather report nagahatag sa inyo sang eksakto nga impormasyon para makahimo kita sa nagakaibok nga preparasyon para hindi kita matamaan sa mga epekto sang bagyo. Kagamoy na ang weather naton, whether you like it or not.